Kadamo sang nalipay, kag nasadyahan sang akon nga post sang nagligad. Ato ba lang, wala ka na titi, wala ka pabuli, ano ka, tape? No, kadamo sang nalipay, kaging butangan akong sang caption nga, tiyempo subong, hindi na kinahanglan nga ikaw gwapa. Ang importante, may monika ka, kag mahamot ka. Kamo sang nalipay, naghirinugyaw, nagsirinadya. Gani, mas celebrar kita. Wala labot sina. Ang ako niya page, lapit na lang mag 80,000 followers. Gani, para sa inyo nga, 80,000 followers. Mayong adlaw sa inyo. Kag tani, kamo naman ang ara sa mayong kahimtangan. Kag madamo og nga salamat sa inyo nga paglantaw. Kag pagpadayon nga pagsuporta sa akon nga mga videos. Halong gid kamo dira. Kadamo sang nasadyahan, imagine, wala pa isa ka oras, 4,000 reactions ng akon nga post nung nakibot ako. Kaya ang akon nga post, amo ni, wala ka na sang titi, wala ka pa sang buli, ano ka, tapi. Pero biskan ikaw daw tapi, makapatindog ka man gyapon sang pitoy sang mga linti. Tapos king butangan ko nga sa tiyempo subong, hindi importanteng gwapa. Ang importante, mahamot ka. Baw, kadamo sang nag-agree. Kadamo sang masadyahan. Naghirinugyaw ang mga tapi. Tuod gid man. Amo na subong importante day. Mahamot ka. Ilabi na gid ang imong munik ka. Kay bis ka na nung himuon, makapatindog ikaw sang pitoy sa mga linti. Nan amo na siyang importante. Pero ako narealisar tungod sa mga komento ninyo sa dalong, narealisar ko nga hindi pagwapa-gwapa ang hampang subong, kundi palipay-lipay. Ina ba lang miyara ka sang obra, malipayon ka, wala ka na stress, wala ka sang problema, may ginakaon ka, may nag-comment digto nga beskan wala lalaki basta may kape. Nag-rhyme. May ara man sang nagkomento nga walang pangit sa titing galit. Bonggaman. Kag ang pinakasadya, amo ni day, hindi pagwapagwapang hampang subong. Kaya ang importante, hamot ka. Kag wala ikaw sang baho, nga daw bayabas nga luto. Di bala? Kasadya sa ila. Amo na nasadya ko sa may comment section, amo na permi ko gid, ginabasa. Gani, mas celebrar kita. Mga tape, gwa. Kay, pabog tawon naton ang mga nagakatulog nga dragon. Kaya importante, di ba? Suliton ko ha. Ang importante subong, may ara ikaw sang obra, malipayon ka, may ginakaon ka, may income ka, may ginaganar ka, masadya ka. Amo nang importante. Hindi kay pagwapa-gwapa. Pag ang bottom line sina is, basta ikaw may mahamot nga monika. Nabatian ko. Nagasungon ang akon mga miga nga mga jugila. Siyempre, insecure naman sila sa inyo. Kaya wala sila monika. Pero, mga miga ko nga jugila, kalma. Hindi magsunggod. Hindi ka magsungon sa akon. Kay para sa akon, kamo ang kampyon. Kamo, mga miga ko nga jugila, kamo ang special. Daw ba, Choy? May itlog. Wala labot sa kamo may itlog. Para sa akon, kamo may monika. Parehos lang sa mga babae. Kamo may monika, pero nagaotot nga monika. Kon otot, utot lang, wala problema. Tonto, ang iban, nagutot, ugasip ang paamo. Gani, mga inday, mga single nga may monika, regular, special, o ko nagaotot nga monika. Bangon! Kay aton pabog tawon ang nagakatulog nga John John.